The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Analytical, fearless comment. Aksyon Firing Line! Alas 6:56 Action Radio Philippines Standard Time. Mayong gabi naman. Bakulod kag Pilipinas Action Firing Line with Action Marlon Hervoya tub-tub sa takna ng alas 9. Aksyon Firing Line! Firing Line! Iyari kita sa ikaduwang Lunes sa bulan sang Agosto tuwig 2022. Antes para manantanan, hibalaon tanay ang lakat sang panahon pagi sa PDMPD. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Kapunaton Gana Republika, Aksyon Gan, mayong gabi, please kabin. Aksyon mayong gabi Aha. sa aton mga listeners. Ari lakat sang aton tiyempo sini nga gabi Lunes kita karon, Agosto 8 tuig 2022. Ari may nagulhot nga low pressure area sa Davao na yon na sidlangan sang Davao no. May antad ini siya sa distansya 530 kilometers east of Davao City. Ari siya sa 6.5 degrees north, 130.4 degrees east. Ginabantay-bantayan nato ni kay daw kadako sang gihoya. Uy. Ati, daso nagakomplementar ang habagat akong southwest monsoon, nagaapekto dito sa Luzon. Mhm. So, isa na yaka active tropical cyclone nga sagwa sang aton PER, tropical depression ang classification niya. Ari siya sa Kalayaan Islands, no, Palawan. 550 kilometers north-northwest of Palayan, no. Palawan rather, no. Layo na siya. Pero tiginainan siya manigapon ang southwest monsoon o kung habagat. Ari siya sa 15.7 degrees north kag 112.6 degrees east. Halos na hilob sang galom ang bilog na Pilipinas. Luwas lamang may mga gagmay nga mga probinsya nga wa pa nila malikop. May kabas kugon ini siya nga hangin 45 km per hora. May pagmadlos mas sobra sa 55 km per hora. Ang iya nga punteriya ni daw almost stationary pa. Way pa siya nagagiho. Karon ang low pressure area ni idulot yan ang magalumon nga kalangitan. May lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagaob diri nayon sa nagaatubang sa baybayon sa Pasifiko, Caraga kag Davao region. While ang southwest monsoon ari siya nagaapekto sa Metro Manila, Ilocos region, Cordillera Administrative region sa Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon kag Mimaropa. Nga may magalumon siya nga kahawaan, may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Diri sa aton sa iban nga bahin sang aton kapungsuran ukod na kita diri Western Visayas, Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Maayo pa ang aton nga tiyempo sa subong nagapabilin nga may pagulugalom ang kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan. May naligwin lamang ini siyang mapag-ulan o kon pag panaguob nga tuga ini sang southwest monsoon o kon habagat ginaupdan man sang localized thunderstorms. Ang aton western seaboard sang Kabisayan ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Maggahalin sa nabagatan pakadto nabagatnan na sidlangan o kon south to southeast aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmadong atong baybayon sa gihapon. Wala kita gale warning advisory, nagapabilin nga ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulod apya sang balod
sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini ang aton wave height 0.6 sa 2.5 metros ang aton astronomical tide. Alas 11:34 o kon nag-una ang taob sini nga hapon gali alas 3:36 1.0. Kag ang taob karon alas 11:34 sini man nga gabi 0.2 metro ang kanabawon. Kag alas 6:10 nagtunod si Haring Adlaw, magapakita ini siya alas 5:37 buwas sa aga. Ari kita karon 24 hasta 30 degrees Celsius o kung 65.2 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. Amo na ilakat sa aton nga tiyempo sining gabi, Action Mar. Okay, gan. Salamat, Ged. Action Firing Line. Gani Republika sang Provincial Disaster Management Program Division nagadala sa aton sang lakat sang panahon. Mayara naman sa nagalili sa aton ding low pressure area o kon LPA ti siling ni Aksyon Dagan balantayan ni kay daw lain ni nga sahis sang LPA. Action Firing Line. Ibulan kita sa Agosto subong sa masamig ka-eksperyensya gid man kita sang bulabagyohon nga adlaw simana o kun bulan pagtupa sa bulan sang Agosto, no? Prote madala ini naton siya makaakson sa pagpangamuyo, no? Why sang pinaka apag-on nga panaming naton kun bagyo ang paghahambalan kundi pagpangamuyo kadamo na sa mga forecast nga bagyo nga kuno amo ni maigo amo ning probinsya maigo amo ning rehiyon ipunterian niya pero wala man madayon ina bangod sang pagpangamuyo. Action Firing Line. Amo na kagamhanan, amo na kaimportante ang ginatuwag nga pagpangamuyo. 2 minutos na kaligad sa tak na alas 7, Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga luyag magpadala sang ila sa komento, opinion kag reaction. Ipadala lamang kung mayara ka mo sa cellphone, syempre may load. Sa amo sa nga text hotline 0963-757-0874 0963-757-0874. Ginamuno ko ginapermi nga dapat importante may load gid ang cellphone nyo para nga magkapadala ka mo sa mensahe. Kaya kung kaisa, uway na load mga kakson, kibot ka mo. Uy! Naabusa na kulod. Action Firing Line. Hige. Sa mga nagamonitor doon, naman sa atos sa live stream, Facebook Live sa Action Radio Bacolod, pwede man ipadala direkta na lang inyo sa mga mensahe, pulo paaman ang panamyaw. Action Firing Line. Firing Line. Antes ang mga balita lokal, ano ba lang mga balita naton sa bahin sang nasyonal, si Presidente Marcos ginalauman nga magapalayag sa United Nations sa UN General Assembly sa Setyembre 20. Amo ning siling ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Babes Romualdez. Ang report nga damo-damo gali sa mga tawo ang gusto gid nga makabati kung ano ang ihambal ni Marcos. Man ang si Marcos isa sang bag-o nga leader sang pungsod mo. Ang kalabanan daya nga mga head of state nga ara permi nagatambong sa UN General Assembly, dugay-dugay na sila nga nagpangalagad. Tiya man ang ginabantayan nila diho kay bag-o nga tingog di mababatian nila paagi sa kay Presidente Marcos. Action Firing Line. Ang iban nga heads of state ang kalabanan na amo mismong nangabay. Nga kung pwede makatambong gid Marcos. Ano ayhan ang mga tinaga nga buyan sang aton sa ning presidente. Hindi ini basta-basta ang asembleya mo, UN iniya. Ang atubangon mo sini kung ikaw presidente, mga presidente man atubangon ba di? O kung leader sa nagalain-lain man nga mga nasyon. Action Firing Line. Kung hindi mayong imo sa nga tunod basi kung magkulosmuron kag magkulurinot ang agtang sa mga pariho mo bilang presidente haw. Sa amo ni laban-laban ang rason kung nga siling ni Romualdez
si Marcos subong amat-amat na. Amat-amat na nga ginapreparahan ang iningasay sang assembleya. Kag nagplastar na gani siya sang outline mo, sang iya sini speech, o kung sang iya nga pabulong-pulong. Action firing line. Ang isa sa mga kay message ni Marcos mga kakson, ang angot sa COVID-19 pandemic recovery. Kaya ang Pilipinas ginhanot man sang halit sang COVID-19 mo, di ba? Ang Pilipinas may major role man sa ginatuwag nga global community. Ang Pilipinas may dako man nga papel sa pagpabangon sa sitwasyon sang kalibutan nga ginhalitan gid sang COVID-19. Ari ang ginahulat sang kalabanan. Monohon man ay handre ni Marcos sa Asembleya ang isyu sa West Philippine Sea. Kung si Romualdez ang pahambalon, ang siling niya mga kaaksyon posible nga mamunuhan na ni Marcos. Honest, balanced. Action firing line. Firing line. Posible sa waay pa sang kasiguraduhan nga pangalag-ag Manggoros Marcos basi kundi amo karon naghambal ya na kag tandaan sang pungsod China basi sa uli mabumirang pa saya. Action firing line. Ang mga ginapanghambal ni Marcos sa publiko hindi niya tanan halin lang sa iya, no? Importante kag ako nga pati ko nga amo ning gakatabo. Nagapamangkot gina siya sa pila ka mga kaalyado niya, sa pila ka mga cabinet secretaries, sa mga inputs kung ano ang nagakadapat nga ihambal niya sa publiko. No? Mogi binay, magmato-bato las Marcos na ayhan masarangan niya. Action firing line. Tilantawon ta sa ulihi kung ano naman ang dangatan sini. Kay kung balikan ta ang resulta sa una nga sunan ni Marcos mga kaaksyon, damo to sa mga reaksyon, damo to sa mga nag-question kung nga ang ilang idalauman kung tadi nga mamunuhan sang presidente, walgid mamunuhan. Tini paghambal ni Marcos sa Asembleya sa UN, bisan postahan ta, damo-damo naman isang reaksyon daw. Action firing line. Firing line. September 20 pa man to, mga masobra pa isa ka bulan ang ato sa ning hulaton. So may sobra man isa ka bulan nga preparasyon si Presidente Bongbong Marcos. Ano pa ba sa ning balita nasyonal? 121 nga Police Service Anniversary Celebration mga kaaksyon. Dito sa may PNP Multi-Purpose Center sa Campo Crame, Syudad San Quezon. Subong ni nga adlaw magkaaksyon ang ika-121 nga Police Service Anniversary Celebration. Tiara gid si Presidente Marcos nagtambong gid sa mga kaaksyon ang iya panawagan sa pulis. Ang panawagan niya dapat magtrabaho nga may integridad, no? Action Elway nalipat gali ko simo, base may Marcos kada, no? Kay pamati ko nga duyan tingod ni Marcos, no? Ang panawagan niya sa police force dapat trabaho nga mayara sang integridad kag indi gid pagtugutan ang dishonesty kag pag-abuso sa necessary performance of duties. Action firing line. Firing line. Ang hambal ni Marcos sa mga pulis, do your best without sacrificing their integrity as public servants. Sa mga hindi balikawan nga sitwasyon, ang hambal ni Marcos, ang panugyan ni Marcos sa PNP, ang pag-usar sang puwersa, police force, dapat himuon lang na kung may nagakaigo nga rason. So tanan na lamang tinaga nga magkapa-remind permi sa mga pulis kung mabutang sa alang-alang kag kung maggamit sang puwersa, use of force kag ginatuwag, ang tinaga diri maka-aksyon safe, no?
safe nga mga tinaga, reasonable, justifiable. Ang duty dapat with fairness kag impartiality. Action! Firing line! Firing line! Amo man ang permeng ginapanugyan sa mga pulis kabalo na sila kung anong sana kag kung anong insakto. Now ang PNP subong, may bag-o nga pamuno, hindi bla? Ang sila ni Marcos, nagasalig siya nga ang liderato sa nga bag-o nga PNP chief nga si Police General Rodolfo Azurin Jr. Makabulig gid kuno sa isa nga administrasyon para malapot ang handom nga maging brighter, maging safer, kag more prosperous nga nasyon. Ti pagpungko ni Azurin ang iya sa naging lansar ho, MKK equals K. No? Daw, plagwa, Obras TV ni? Action! Firing line! Firing line! MKK equals K. Malasakit, kaayusan, kapayapaan, kaunlaran. No? Hambal ni Azurin, combination of care, order, peace. Munisa, aber pa nila ganta ang performance ni Azurin. Maya kuntani kung yaman matalopang dano ang mga problema deres Bacolod kag Negros Occidental bla. Illegal nga droga, armas nga way sa lisensya. Nga namunuhan kong armas nga way sa lisensya nagligad nga adlaw to kadamo sa mga tinuga nagkanadakpan. Nga may mga ginahupot galing armas. Action! Firing line! Unlicensed firearms mga kaaksyon. Kag ang krimen nga pagpatay, bautani matalupang dan man ni Azurin, no? Ang mensahe kay nanho ni Presidente Marcos sa anibersaryo sang PNP. The use of force must always be reasonable, justifiable, and only undertaken when necessary. Execution of authority must be fair. It must be impartial. It must be devoid of favoritism and or discrimination, regardless of race, gender, socioeconomic status, political affiliation, religious belief, and the like. It is only then that you can effectively sustain with great respect and wide support the authority that you possess as uniformed servicemen of the Republic. This is what I consider good governance. And I'm proud to say that you have done well and continue to do so in this regard. You have proven you are worthy of the uniform that you sport and the office that you represent, especially during these terrible times when disorder and lawlessness occurs anytime because of many other serious concerns in our society. Many, most in fact, not of our doing, but they are what currently confronts. Against this backdrop, I would like to convey my sincerest appreciation to the newly installed 28th Chief of the Philippine National Police, Lieutenant General Rodolfo Santos Azurin Jr., for accepting the challenge to lead the 226,000-strong uniformed and non-uniformed personnel of the PNP. He is a well-rounded officer, having served in the PNP as commander of both northern and southern Luzon areas. I am confident that we have chosen the right leader in his person to head the PNP so that it continues to evolve, continues to grow, and to develop into a well-balanced institution, effective and capable of steadfastly rendering faithful service to our sovereign nation and all its citizenry. His leadership will be of great complement to this administration's collective effort towards the complete rebirth and restoration of a brighter, safer, and more prosperous Philippines in the days ahead. Action! Firing line! Pang-pulis nga balita kahapon Domingo, may isa ka anay police officer kag leader sa niya mo. Leader siya sang notorious magpali gun for hire criminal nga grupo. Makin nyo yan. Action! Firing line! Firing line! Naga-operar sa probinsya sang La Union kag sa Region 1. Naga-target ining grupo niya sa mga high-profile politicians. Ang natabo, na-arestar siya. Na-arestar siya dito sa may Pangasinan. Si PNP Chief General Azurin Jr.
amo ni mismo nagkomparbar sa balita. Dismiss na ni sa nga pulis. Once nga ma-dismiss ka magka-aksyon, is either may kaso ka or nag-awol ka. Si Police Lieutenant Colonel, makin mo, Lieutenant Colonel ng ranggo niya. Walson magpali. Nagtukod saya, magpali, gun for hire, criminal group. Action firing line. May warrant of arrest sa dakpan sa kaso ng murder. Gintawag di Azurin nga PNP's Massive Tracker Operations kontra sa fugitive criminals. Kabay pa nga magkaladakpan iban pagida kay damo nga ara gihapon naga-enjoy kag naga-paladago sa iban nga mga lugar. Action firing line. Damo na sila naga-paladago lamang mga kaaksyon. Tiareho, former police, nagtukod grupo, gun for hire, criminal group mga kaaksyon, tikma. Action firing line. Firing line. Ano ba ginibas sa nga balita sa national seguridad kag kaluwasan sa mga OFWs nga nagakaipit sa katabo blaki nagamo sa ila ginatrabahoan nga nasyon. Labi na mga OFWs nato niyo nga nagantos sa kapintas sa ila sa nga amo, ama, pati kung kaisan ibalikawan ang kabataan pamilya sa ila sa nga ama kag amo, amoya ang abuso kag maltratar sila. Action firing line. Ang bag-ong nga senador nga si Rafi Tulfo narawagan sa gobyerno nga maging proactive sa pagpasiguro sa safety sa mga OFWs. O galing, ini nga panawagan ni Tulfo ng sentro lamang ni sa kinakabalak ang epekto sang tensyon sa Taiwan kag pungsod China. Daw wagid mamunuhan da iban nga mga OFWs nga ginapintasan sang ina sa nga mga employers. Action firing line. Firing line. Kaya magsiling kita proactive, dapat may preparasyon na nga naan nga naplastar antes matabo ang isa ka bagay. Hindi ang ginatawag nga reactive. Kaya kung reactive, amo pa na yung paghulag kung may natabo na. Amo ng usos Pilipinas. Action firing line. Kundi lokpan, hindi maggiho. Lantawan nyo bala? Kundi ito ganit deadline, di pa magparehistro. Muna batasan sa mga Pinoy. Kalabanan nga mga Pinoy, hindi man tanan. Pasi ko na balon yung karon nga gada pa si Bangtan ka muna ha? Action firing line. Firing line. Man si Tulfo amoni ang ginanauman nga mga pamuno sa bag-ong Senate Committee on Migrant Workers. Kabay patandi nga nakalabot sa igtulupangod ni Senador Tulfo ang natabo to sa duwa bala ka mga negrosanon kadumdum kabo ang isa to gani pamilya na interview naton dito ka Cadiz City nga OFW sa panpatay sa Dubai sa Saudi Arabia taga Cadiz ang isa taga Banwa sang Kanduni nga mga OFWs mga kaaksyon no ini patay na gid na nagatan ni subong ang pamilya nagadaang-daang sang pangita sang pamaagi para may baluan kung ano gid ang natabo. Kag ang panawagan nila siyempre, hustisya Action firing line. Firing line. Alas 7:19, ariho, monohon ko gid nga balita, no? Balita, pwede ni pang internasyonal, pwede man pang nasyonal, pwede man pang lokal. Action firing line. Amo na nga gintatakan ko ni nga balita nga balitang KKK. Balitang KKK. Kampyon kag kanamithorn. Action! Radio! Atensyon! Sa mga mahilig mag live selling sa Facebook. Sino sa inyong mahilig mag live selling sa Facebook? Damo sang sumongga pamati nga permi naga-live selling sa Facebook o kung nagabaligya live sang nagkalain-lain nga mga produkto paagi sa social media sa Facebook. Damo na sa nag-ayuhan sila mag-aksyon. May ara na gani nga nagmilyonaryo. May ara nga nakapatukod na sang mansyon iya nga balay mo. Bagod lamang sa live selling sa Facebook.
Pero ang balita nga isugid ko sa inyo mga ka-aksyon, 101% sigurado nga makapakosbod gini sang guya sang permi nga live selling. Makapakwiresong ni sang inyo sining nga nawong kag base kon makapapudag-pudag pa sa kainit. Action firing line. Kay ang balita mga ka-aksyon ang Meta Platforms Incorporated, amo ning American multinational technology nga nakabase sa may Menlo Park, California. Amo ning tag-iya sang Facebook, ang bata subong nga bag-o pa lang nga di katikan-tikang kag bag-o pa lang nakatukib-tukib sang iya sining nga baba, may Facebook account na. Action firing line. Amo ni ang Meta mo ning tag-iya sang Facebook, Instagram kag ang WhatsApp application. Nagpabalo sila sa publiko nga sugod Oktubre 1 sining 2022 Agosto ta subong, bot silingon sobra isa na lang ka bulan ang nabilin. Sumugod Oktubre 1 sining 2022, ila na nga kakason, ila na nga dulaon, ila na nga dubilian ang live selling feature sa Facebook ay aragoy. Action firing line. Firing line. Ang matabo nga sugod Oktubre 1, ang mga netizens hindi na pwede nga makapatigayon o kon maka-schedule sang live selling events, live shopping events sa Facebook. Ini nga pabalo mga ka-aksyon, nakapagkit man ni sa blog post sang Meta. Susubong pa lang sa mga permi naga-live selling da, ihanda na nga daan ang inyo sa nga preparasyon kung paano nyo pangitaan sang pamaagi. Nga ang inyo sa nga pagbaligya, mapadayon nyo, bisan waay na ang live selling sa FB. May pagklaro di ang Meta. Amo ning pagklaro niya. Ang mga tao pwede gihapon maka-broadcast live sang events pagi sa Facebook Live. Pero, waay lang sang baligya. Kulang na lang habalo ng Facebook na kwasuyaan sa Facebook, no? Action firing line. Kasi balaan nila, balang may mga nakaganar sa dako, may mga nag-milyonaryo na. Mangkot pa na Facebook, base kon base kon ang account ko bala madula, dugay-dugay, haw. Action firing line. Amo na, why lang mo baligya, why dapat sang product playlist o kung wala dapat sang matabo nga pag tag sang products sa Facebook live recordings. Tuman ini ka-interesante nga balita mga ka-aksyon kaya sa nasilinta na. Majority ang pungsod Pilipinas, isa sang kundi ko magsala, top 10 gani guro mo? Top 10 nga pungsod sa kalibutan nga may pinakadamo tawo nga mahilig sa Facebook. Action firing line. May ara iya Filipino, may ara iya Pinoy. Nga bisan ara sa babaw lubi, nagapang gapangwa sang lubi sa babaw. Siyempre gapang lubi, no? Hingalit pia Facebook mo. Action firing line. Interesante nga balita kay ang pag-live selling sa Facebook mga kakson, damo dali sang nag-ayuhan. Ang iban dali lang gani nagtutok, nag-concentrate. Ang iban mo sa ila sa nga palangabuyan. Pero kita dali sa Pilipinas, ano ba lang aton sinigahom? Kung isa sang pinakadako, kagamhanan nga kumbuyahan ang magmando. Di bla sa Facebook hindi ta pwede maka pinagusto na, di bla? May mga copyright na, may mga hindi ka gani pwede na iya maka play sang musika nga copyrighted mo. Di bla? Kay tatakan ka sang violation. Kung himuon na sang Facebook si mo, wagig ka mahimo daw. Ti ano, dari sa nga balita niyo, wagig magkita mahimo, di kundi magsunod. No? Sa ginamando sang Facebook, mga ka-aksyon. Why ta sa mo, magluwas na lamang kung direct na kita
nga makig-angot sa tag-iya sang Meta o kon FB kag magpakitlooy. Action firing line. Bantayan tala ni mga kaaksyon kay kung di ta manabot subong kay mayara kita sa isa ka project kuntari gin ayo, no? Isa sa mga bantog nga live seller diri sa Bacolod, no? Ako nagka-monitor ba kuno sa iya mo mag-live selling sa FB mga kaaksyon. Ang mga viewers siya ga sobra iya tungas milyon o tungas bilyon ka sobra lang iya mga hundreds of thousands, no? Kadamo, no? May ara gani time nagligad kung daw lapit siya sa klibo. Action firing line. Lapit 1K ang iya sini nga mga viewers sa isa ni sasang pinakabantog nga live seller diri sa Bacolod City mga kaakson. Kulit na ni sa malabot sa mga gabi kay way pa maka response ang naga-live seller mismo. Ang iya lang sining secretary ini o kon sidekick siguro, no? Ang naga-response aton. Kung dito sa malabot sa mga gabi, laboton ta buwas aga. Action firing line. Ano ba ba sa nga balita sa bahin sang lokal? Aring sunod-sunod nga mga aksidente sa salakyan sa Dalanon natabo sa Bacolod. Isa nakuhaan pa sang recorded video. Paagi sa ginatuwag nga dash camera. Dash cam sang salakyan. Masakit sa manatyagon matian nga say sa balita ni. Kag makagngalidlis kon makita mo ang video maka-action mo. Kaina sang kaagahon sa may dalan sang circumferential barangay Alhes diri sa Bacolod. May tricycle nga nag-overtake sa isa ka multicab. Nasugata ang isa ka motorsiklo, resulta ang nagasakay to sa motorsiklo patay. Action firing line. Masubo ini sa biktima kay security guard ini sang UNOR maka-action diri sa Bacolod, no? Kung ako parantawon, kung ako maglantaw sa video maka-action, sa lagid man sang ara sa insakto nga lugar motorsiklo mo, nag-agaw sa isa ka lane iyang tricycle ni. Ano may emerhensya guro ni nga ginahingagaw kay nag-overtake siya sa multicab. Pag overtake niya sa multicab, siyempre ara sa sapiyak nga lane na. Di ba gasugata ang motorsiklo, amo gito ang bumunggo siya. Action firing line. Head-on collision ang natabo mga kaaksyon kay pagbonggo sang tricycle sa ginasugata nga motorsiklo, ang driver to maka-aksyon, ang lawas siya, nalapakan sa multicab. Isa ni kapahanumdum sa taran-taran nga motorista ho, hinahinay lang ka mo magpadalagan, kaya ang kabuhi isa lang. Ang video subong damo na sa nakakita kag ang kalabanan nga nakakita sa nagapang abaw-abaw gid. Kami pangat makahatag ni sang leksyon sa mga nagamaniho sang salakyan. Ang isa pa ka-aksidente, may driver sa motorsiklo patay man sa kag nag-angkas siya live-in partner Pilason na-aksidente dara man sa may atubang sa NGC, no? Di nabungguan na motorsiklo sang Toyota Wrangler nga jeep mga kakson. Nga kon investigasyon sang pulis ang basihan, dasig ang dalagan sining jeep niyo. Ti halong tatanan, importante gyapon nga mapahanumdom tang publiko nga mangin more aware sa safety sa dalon. Tinguan ta nga makasugilanon sa pila ka mga road kag traffic safety advocates dere sa may surad kag probinsya para kati liwat ipaambit ta sa mga motorista. Kung darong dapat ngayon, agod malikawan ang anuman nga sahi sang aksidente sa Dalanon. Action firing line. Alas 7:30, Action Radio Philippine Standard Time. Ang balita angot sa STL, munuhon ko man karon. No? Munuhon ko man karon kay way madugayan na mga isa palang bulan galitong operasyon sa atong nadakpan bla nga illegal STL operation. Magsiling illegal ti way sa kakaigo nga documents ka ipresentar man isa lang ang prangkisa ginhatga kaan sang PCSO mo.
prangkesa para maka-operate sang STL diri sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Di nakpan to, why to sa gakaigo nga licenses. Dasig ang pagpiansa. Piansa tigwa diyo ni. Action Firing Line. Ginpasakaan kaso nagligad nga Biyernes ang hapon. Pagka Domingo sang aga, ginasikaso ang piansa. Half day ang korte mo. So nahingagaw piansa. Gwa ang duwa. Action Firing Line. Firing Line. Sino nagpiansa? Muna papangkot na. Balaan na rin sa publiko. Alas 7:30 ya Uno Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa mga mensahe ninyo ginpadala mga ka-aksyon, salamat gid i-acknowledge na kamo dugay-dugay. 7:31. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. This is my life. Live stream. I-acknowledge na rin nagpapadala sa mga mensahe nila. Leia Younger Esquivel, good evening sa Marlon Monitor from Talisay City. Thank you, Gid. Cecil Bikbik, mayong gabi. Watching live, mayong gabi sa kay Nalin Festiza, Sandra Bermilio, Concepcion, Nuwaynay, sa Yellow Bell, Binubuhan. Didain Jonah, kauntalan sa Amon Action Mar, na may kaon while nakafocus pamati balita kay Action Mar. Salamat Didain. Lunch na sila ba? No? Okay. Hamal di Cecil, Emilio Morena Toquillo, sang Lonoy, mayaw lang nga papamati. Ray Nilen Antonio, mayong gabi, from Moises Padilla. Si Bibing Balasabas, gapamati kay kami permi sa inyo sa nga program. Action Radio, stay safe from Riyadh, Saudi Arabia. Christine Menyas Villalobos, habal ni Cecil Patamiyaw kay Kapitan Remy Haleya kag sa mga kagawad sang Binubuhan, labi na kay Rogelyn Borlado. Maria Lynn Abilar Hacolbe Lombo. O sige. Happy listening kay Jocelyn Song Comedia Mambulok, Anasidoro Araman. Dennis Richard Tibor Roba, Ray Flores Baryoga, Melvin Peñafiel, Rochelle Fulgencio Susana, Bilal Oligo, thank you. Botsi Sison, great lang Mama George Celestre, founder sang Red O. Happy 56 birthday. Kag anniversary dungan sa birthday niya. Thank you. Okay. Tamiyaw lang, Vanessa Star Kaudakbat Bayo, Jinky Dialagdo, Noel Amar, Alex Montesa, Gerald Hermino, Maria Lia Marabailes, Banag Glorioso, Monitor lang, Camilla Bacolod South, Tagob, Merly Gonzaga. Salamat kid. Barky Tribe, mayong gabi. Kay Kim Poyolo, always ka pamati. Barky Tribe, salamat. Ana Sinuro, salamat. Roy Requilo, mayong gabi. Butch Season, from Toto George, I love you ko. Sige. Didain Juna, relief mostly ang live ceiling. Muna siya. Sige. Balik tayo guys, standby. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa
This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Sod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagkamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa faktor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatong
Tunan sa mga individual nga nagatalakay sa ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kiti kadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyot binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig. Ang mabatian naton basta may aksidente sa dalanon. Laban na gid kung may ara sang gakapatay. Ginasiling sang kalabanan nga ang aksidente mga kaaksyon unay sa lawas ang tao. Ang aksidente gakatabo gid. Pero ang aksidente pwede gid naton balikawan. Action Firing Line. Ina ko nagahalong lang kita. May ara man nga puwerte ang paghalong sang pagmaniho kalmado. Pero nagaka-aksidente gyapon pero ang resulta mga kakson di tanto kalala managhalong mo. Ang samad sang gamaniho ko nagasakay sa salakyan, pating kahalitan sa salakyan, hindi tanto. Ikumparta sa mga wala naghalong nga kung magpadalagan daw ay buwas ang magmaniho sang salakyan niya. Daw kilat nga nagasurip. Action Firing Line. Wala nagaagi sa insakto nga lagyan sa dalan, nagapangagaw lane. Kung baga, isa pagid, hubog sa ilim nun, pero nagmaniho gapon sang salakyan. Inugang panatunda ang katuyo kon kaisa. Ang tuyo ara nagaigo permi sa alas 2, alas 3, alauna alas 2, alas 3 ang hapon mo. No? Ilabinigid kon kulang-kulang ang inyo sa nga pagtulog. Kung wala bala ka mo sang ginahingagaw, kag-emerhensya magkakson, ipapunduhaan na skilid ang inyo sa nga salakyan. Ipasiguro nyo lang nga ang ginapunduhan nyo na hindi man mabutang sa delikado. Kay base kung ginpapundo nyo, galabaw mo na ang latarasan sa salakyan nyo. Action Firing Line. Masungkit ang nagalalabay. Kag isure naman nga ang ginapunduhan nyo na parang at least pagkatulog-tulog mga piyong-piyong kamagawa ipasiguro nyo lang anay ginapunduhan nyo na pwede nga punduhan. May ara iya dalan nga hindi pwede punduhan mo, di bla? Malabayan ka na karon sang pulis kag gasawayon ko di, natikitan ka pa? Action Firing Line. Amo na kun kaisa ang ginatunaan sang aksidente. Now kahapon
kahapon, kagabi, kagkaina sang kaagahon. May sunod-sunod nga mga aksidente sang salakyan ang natabo sa Negros Occidental kag dire sa Bacolod. Sa dalan circumferential, may tricycle nga nag-overtake sa multicab. Nag-agi sa lain nga lane sang dalan, dasig ang dalagan based man sa nakit-anta nga recorded video sa dash camera. May motor nga nagasugata, naglagabong na lang head-on collision gid, sugata ay gid ang bonggo anay. Action firing line. Ang multicab to nga overtaken sang tricycle, amo naman to ang nagsugata sa driver sa motorsiklo kag nalapakan ang lawas. So patay ang driver sang motor, security guard sang UR. Sa atubang naman sang New Government Center o kon sa NGC, may motorsiklo man nga aksidente na bungguan sa salakyan. Patay man itong kamanihop, pilason living partner niya nga nag-angkas. Sa EB Magaluna, may motorsiklo na kabunggo sa nagapundo nga truck sa kilid sang dalan. Ini ang pagpapundo sang truck sa kilid sang dalan, importante man mga kaaksyon nga may ara dapat sang early warning device. Ngayon sa layo pabala ang nagadalagan nga salakyan, makita na nga may nagapundo galida nga truck sa kilid sang dalan. Dugay na nga problema ni. Sa mga aksidente nga pwede gid tani malikawan. Mga aksidente nga pwede gid naton malikawan. Kung ang nagamaniho may paghalong. Ano bala ang kakulangan? Kung may kakulangan gid man, kag dapat pabala pamakuron tani ang pag-edukar sa mga motorista angot sa ginatawag nga road safety. Action firing line. Dere sa Pilipinas, pasalamatan naton ang pila ka mga grupo nga naga-advocate gid sang road kag traffic safety. Kay dako gid ang bulig nila sa publiko ni para maedukar kung paano mapahagan-hagan ang mga aksidente sa dalanon. No? Sa sini nga palatuntunan, tinguan ta nga maistoryata, no? Ang proponent kag ang overall chairman sang project community activities reaching everyone through services. Ang ginatawag nga Project Cares Incorporated nga si Ma'am May Altajeros Cueva para mabuligan ta kag madugangan ang aton ihibalo angot sa ginatawag nga road kag traffic safety. Online sa firing line. Kapon naton Ma'am May Altajeros Cueva. Ma'am May, mayong gabi si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Action Marlon, mayong gabi sa tanan nga palamati. Salamat ma'am sa time ginatag diri sa Action Radio. Now masubo-subo nga balita kay may mga nagkalamatay naman sa sunod-sunod nga aksidente sa dalan ho diri sa Bacolod ho. May duwa ka napatay sa EB Magaluna, may ara man. Motorsiklo ang kalabanan nga salakyan nga ginamaniho sa mga victims. Kabubam sa Project Cares Balanta, isang inyo sa grupo sa nagakampanya gid kag naga-advocate gid kung paano malikawan ini nga mga aksidente. Now sa inyo ma'am nga monitoring, ano gid man ang nakit-an nga nagapanguna nga rason kung nga adamo gihapon sa mga aksidente sa dalan? Actually, Action Marlon, ginahambal gid naton may tatlo na kakondisyones nga dapat mahibalaan sang tanan kag ginatihan naton nga i-abay gid naton. Okay. No, pagasundan naton. Ini tatlo ka conditions amo na sa road conditions, ang conditions sang driver kag sa mga road users kag ang conditions sang vehicle. So may isa lang da ka condition nga ma-violate kag wala hindi siya road safe nga condition. Sigurado gina nga may disgrasya nga mahima tabo. So for instance, ang hambal naton nga condition sang driver ang gamaneho, is he in the right health and the right mental position to drive? Nakainom siya, kapoy siya, and number one,
educated siya bala Mhm. sa mga road traffic rules and road safety aton nga initiatives kag na-train siya sa pagdala sina kapag maneho sa salakyan. Aha. Kung ang answer sila no, maski ano pa kanami isang atong dala nun, kumpleto kita sa mga road signs, ma-enforcement kita, ang iya salakyan bag-o. Pero kung ang drive wala na educate, hindi siya mayo ya condition, nakainom siya, nakadrag siya, definitely may matabo nga disgrasya kag hindi lang nga disgrasya nga maka-injure makapatay gid. In the same manner man kung sagad kita no, kabalo kita ang salakyan naton may diferensya, alang-ala kulang sa gasolina, tiyan mo na nagaka-aberya, kabalo kita nga aton nga salakyan wala naton na undergo sa comprehensive inspection vehicle inspection system, may matuga man na nga disgrasya mga loss of brakes, no, so aton nga mga signal lights defective, so ang kasunod sa aton makabunggo sa aton or hindi kita makit-an, so may mga conditions gid nga makatuga sang disgrasya. Especially sa roads balaan naton madulom, tapos namo subong mga road works nga wala sa mga signages, wala mga abiso, diri man kadamo disgrasya. So tatlo ka conditions Action Marlon importante gid nga mahibalan sa pumuluyo kag maging aware kita the moment we get out, the moment we pagsunod naton sa salakyan naton o pagsakay naton sa salakyan, dapat aware kita sini ang conditions ng driver, ang conditions ng salakyan, ang conditions ng dalan nga ginaagyan naton. So damo-damo gid ma'am sang rason, damo-damo sang masilin naton ginatunaan kun nga nagaluntad ini nga mga aksidente, no? So mo ding hambal ta bala ma'am ang road safety shared responsibility gid of everyone. Now sa mga LGU siguro ma'am ato nakiambot lang kun kamusta ang campaign sang LGU sa ginatawag nga road safety? Importante ba siguro ma'am no LGU no? Yes. In fact, no, ang ginahambalo makamo ang Project Care siya, ang aton niya nga pag-ubra with the Global Alliance of NGOs for Road Safety kat International Road Victims Partnership. So adwon ni ang mga nami namon nga mga programa sa international, sa global, halin sa United Nations, ginadala naton diri ang global plan to local actions. Kay diri na-realize sa United Nations, nag-fail. May decade of action kita nga gin-launch siyang 2011 pa. So imagine 2020 na wala gid naglubo ang disgrasya sa dalanon. In fact, nagtaas pa. Even with the pandemic, no, imbis ang dala nato nagligwa, na-realize, na-find out na at risk gihapon ang aton nga mga road user, especially anang sa motorcycle, di ba nagdamo ang mga naga-motorcycle, so nagdamo ang naga-bisikleta, and then hindi nga mga sa kadamaan, ang question sila, are they also aware nga may 5 ang 5 na mga 5 E's nato na sa comprehensive, madula lang isa ka diri, inutil man ang tanan nga gusto himuon sang gobyerno para sa aton. Ano ining 5 E's naman? Number 1, education. So, ang mga tao, dabalam, educated sa mga road traffic signs naton, educated sila sa responsibility nila pagwa sa dalanon. Ang number 2, ang aton nga engineering works, complete ang signages, mayong road works naton, no, ng responsible ang mga contractors naton or not. Ang isa pagika i-enforcement na siling ati wala man gani ang mga aton nga police naga-enforce sila mga number 1 violator. So we are pointing fingers. Dapat ang road safety has to start in me. Sa aton at na isa-isa kay as I have said, road safety is no accident. So we are all part of the solution. So isa pagika Action Marlon is that ang aton nga environment safety in mga pollutants mga smoke emission, mga aton nga smoke pollution kita mo because of the tricycle, ang mga bata ginaangkas gani. So ang tambutso bala, so kita mo kadamo subong mga bronchial problems man ang causes gani sang pandemic naton, more on the lungs, no. So
amo man ni siya ang possible, hindi lang possible, amo na ginigatuga ya sa mga preventable injuries itawag natin sa World Health Organization. Kang ikalima nga ang efficient emergency response. Sometimes, ang aton nga mga nidisgrasya nga tao, mabuhi pa tani. Kaya kauna, pabalain ang pag-report sa Facebook, pag una-una, pang pag-picture, pag-send sa mga videos and photos instead of calling the ambulance. Kaya we do not know what to do as a responsible road crash witness. So these are the 5 E's na dapat na natin pagatutukan sa gobyerno, which we have already started appealing to the good governor, na ilagay si Governor Bong Lacson. Actually, ang duwa sa provincial, only 2 in the country have started to accept. May commit to action ni mo nga challenge ng global UN road safety. Ang isa nga nag-accept, si Governor Bong Lacson sa November last year during the World Day of Remembrance for Road Traffic Victims. Kang ikaduha, si Police Director naton, and he accepted it during the Commit to Act Week amo ng UN Global Road Safety Week sa May this year. So duha pa lang sila, and we need actually to work with our DILG to bring down the local, the plan of the United Nations. May 5 mo safe systems approaches. Amo to ginhambal naton ganin ang aton nga may safe 6 conditions. Kung ginaubra lang gid ni tani sa diri sa aton sa halin gid siya sa aton panimalay, pakadto sa pagwa naton sa ugsara naton, pagwa sa city level, all over the country, ma-achieve natin ini ang reduced road traffic crashes. So ginakasubo talang gid dyan ng mga Action Marlon, kami actually sa Global Alliance composed of like 260 NGOs from 90 countries na ang mga solutions, may solutions na ta. Amo ni Safe 6. Ang kung may Safe 6 na para wala ang mga AIDS na makunta ang HIV. Kung may Safe 6, anom lang. Kung ang anom lang ni ginapati lang naton, pag ala sa dalanon, wala gid may mapatay sa dalanon. So, kung gusto mo kung ang Safe 6 liwat-liwat na hilin pa ni sa una, ikaduha nga dekada, kung motor ka, helmet. Correct. At ang Safe Motorcycle Children's Act. Pag below 7 ang bata ninyo, kag hindi makatungkad sa pedal sa motorcycle, palihog, hindi nyo gid pag-isakay ang inyo kabataan ng mga baby sa motorcycle. Kag wear din sa mo helmet. Number 2, kung ara ka mo sa auto, sa salakyan, na may seatbelt din sa tubangan ng kamo sa likod, wala gapili ang disgrasya kung diin ka malabog gid ka mo tanan. Amo to bala nakita niyo sa Jansan, naglag kalalabog ang mga pasahero sa dalan. Pasakit gitan-awon sang atong nga mga pictures ka videos. So seatbelt up, buckle up. Amo na siyang rason ang utod ko naglabog, so napatay gin pudyot na lang sa isa ka sa sa year 1995. Amo nang reason na nagakausa gid ko. Yes. Mas hindi ko siya napatay kung napakaangitan hindi nahambal ko nga Safe 6 na napatuman lang pag aware lang kita about road safety. Number 3, speeding. Speed kills. Kung nag-love 30 lang kita sa dalanon natin, kung gahinay-hinay lang kita, hindi ang pagmaneho sa salakyan, hindi niya about sa papalumba sa pakatuan natin. Planuhon gid natin ang aton nga kalagtuan. So, safe nga third nga solution dira is slow down kay speed kills. Ang number 4 naman, do not drink and drive. Or kung nagainom ka, like subong actually damo ko kadtuan, but I am under medication, ubo ko, gainom ako cough syrup, nga patuyo sa akon, I have to cancel all my lalaktan. No, kay makahulat lang gid na iya, makahulat lang gid, pero ang kabuhi isa lang, hindi gid na iya maislan na. Kung ang kamot mo mautod, so islan mo na, hindi na mabalik gid. Last 8, Jess Action Radio Philippine Standard Time, ginasaysaya mga importante ining pahanumdom. Kadamo sang dapat naton sundon, damo sang dapat nga tumanon, parang malikawanta ini nga sahi sa aksidente. Balikan ta si Ma'am May. Sir Marlon. Yes.
Good evening, Liwat, no? Okay. So, ang ikaapat naton nga gina paambit din sa tanan nga dapat nga patihon kung ara na sa dalanon, no? So, atong hambal naton nga ng number 4 is speed helmet use, number 1, number 2 seat belt, number 3 speed kills, and number 4 drink driving, no? So no gid kung may party ka mo nga kalagtuan, pangita ka mo driver or magtawag na lang ka mo taxi, ibilin yung salakyan nyo. Kung may intention ka mo mag-happy, hindi na ka mo magdala sa lakyan. Okay, kada mo man subong sa aton nga mga service bala providers sa salakyan nga pwede lang nato marentahan, or ang company mismo be responsible. The company should have a dedicated driver nga wala man nagainom. Okay, so ang number 5 sini ang lookout. Kung ginagamit lang naton the lookout lang kita, maskin may gulpi pa na nagtabok sa dalanon, makita gina naton layo pa o lapit na lang kag makapreno kita. Kung hindi man dasig ang aton ginabagdalagan, makapreno kita. Kag kung ga-look out kita, makita man na naton ang mga ido, gatinabo, kalayo pa lang damo stray dogs, or aware kita, mga awareness gid importante no, sa road traffic safety and injury prevention. Pag look out kita, sigurado gina hindi na sila naton mabungguan, or kung mabungguan magin sila, ang damage or halit very minimal katama. So, and number 6, amuna no distractions. Amo ni subong kadamo sang riders, diba uso gid subong mga delivery riders, uso man ang cellphone ang aton nga Google, bala nga GPS. Sa una, makapamangkot man lang ta, diba? Or layo pa, kung may plano kita magkadto sa Dumaguete, kalayo. Mga inadlaw pa lang o weeks before, ginaplano na nato ang aton pakadtuan, ginasulat naton, ginaistoryahan naton. Subong nga ginadepend na naton sa Google Maps, sa GPS, which is also very distracting. In ang mga delivery riders, kakita ka muna mo guro mo sa kung aware kita, kita niyo mga delivery riders na nira, naka-uniforman sila, sigurado distracted na sila, gapamati na sila sa mga instruction, nagapamati na sila sa order nila, galagsanay na sila sa orders. So may mga distractions sa dalanan. So anong ini ka distractions, anong ini ka mga problema, amo ni Sir Marlon ang hambal mo ano ang problema. Ini anong ni sila evidence, ebidensya ini nga anong mga problema, ano man ang solusyon. So anong ini nga major problems, so kita mismo ang solusyon. Otherwise ang aton ginahambalan sini nga gabi, pamatian lang, tapos wala na pagwa sa dalanon, himuon man gihapon, sigurado may madula gihapon nga kabuhi. Kay proven na there are about 3,500 road crash deaths nakapatay sa dalanon every day. Kag 500 of these are young children. Ang kag-proven dili kay ang young people ni actually from 29 below 15 to 29 years old amo ni number 1 killer ang road traffic crashes. So kamo nga nagapalamati nga mga teenagers dira, nga mga young people, mga young professional, bag-ula nakatungtong sa lakyan, nakabag-ula nakabakal motorcycle without getting inablahan bala to kung may comprehensive driving education na subong, pero ginahatag na wala man naton gina-avail, no? So ginatry man sa gobyerno panami sa aton dalanon dira, pero wala man ta naga participate as kung makakita ta gani mga batos nga ara sa dalan or may guba, wala man naton gina-report. So we have this istabala responsibilities nga maging aware kag himuon naton ang pwede naton mahimo sa aton level. Kay definitely atong hambal mo, road safety is a shared responsibility. Kag road safety is really no accident because accidents are preventable. Kung atong tanan ginambal naton nga 3 conditions, 5 ka is, kag 6 ka fix, no, ang interventions, kung gina-adapt lang ni naton as a way of life, may kabuhi gid no nga masigig kabuhi, there will be no road crash death. Action Marlon. Yes. Damo gid ma'am sang nahibaloan no ang ato sa mga tagapalamiti sa buong gabi. Anyway, sa inyo ma'am sa Project Cares, I don't know kung mayara ka mo schedule activity pa. May mga schedule activity ka mo angkot sa road safety campaign?
Yes, sir. Oh. Ang isa namon ginapanawagan, we are trying to reactivate. Inabalang kadumdum kamo nga ang ginahamba. Nang sa una, may ara kami safe dog walk. Inang mag-advocacy bala kami about sa using our mga pet dogs, pet animals. We would like to reactivate ang aton nga inibilang Be Seen, Be Safe nga programa. So kung we are inviting all the dog lovers, to all mga responsible dog owners to connect to us kay itingawaan naton nga may safe dog walk kita nga programa. Hopefully sa panawagan ni sa aton mag-mayor ni Albi no nga biara balas para sa Mascara, we would like to have another safe dog walk event, no, although pa din ako niya discuss kay Mayor, wala pa kami ka courtesy visit sa iya kag sa aton nga Mascara nga mga organizers. We would like to have this in October. In fact, another big company in Manila is also reaching out na gusto sila ang motorcycle safety. Makakadto din sila, kakampaign sila together with our Negros Occidental Police Office. We are designing actually comprehensive, tawagin nila niya lang isa lang ka, designing a comprehensive RTSIP AAP, which means Road Traffic Safety and Injury Prevention Actions and Advocacy Program. So damo ni siya nga mga programa, damo ni nga sectors involved, even the mga contractors league, ang aton nga DPWH, sila nga sector, ang DOH nato, provincial health officers, and the LGU nga mga city health offices, ang mga DOH reps, so under naman na sa health na prevention na sila, kasi emergency response, sa ato na mga disaster. So we are already designing very comprehensive programs sa local na ground. Sir Marlon, would like to emphasize dili so buong gina-develop naton sa Global Alliance ang incubator program, damo kita mga pilot programs. Kung LGU ka, kung mag-connect ka mo sa amon, definitely mga award-winning ini nga mga simple lang nga mga program that even requiring budget sa way kami ka pangayo anything. All we want to do is collaborate. Kaya ang hambal sang UN, kag WHO, World Health Organization, we should engage in meaningful participation with our governments. Ang aton panawagan sa gobyerno naton is to reach out to us, private sector, mga NGOs, kami especially families of victims. Kaya ang mga solutions ara actually sa amon. Ang mga solutions kung nga napatay ang amon mga pinalangga sa dalanon, amo inig na kausa namon nga naging solution amo na may mga national laws kita because these were the solutions to what caused the death of our loved ones sa kabuhi. Ato lang seatbelt, wala seatbelt, ang speed, ang drink driving, no, ang mga distraction. So this became develop into laws ni because of incubator kag mga technical working group. Yes. So, special mention ko man, nag-reach out na kami kay board member man ko, no, of the provincial government. So we are trying to strengthen our position here in the province. Kag Sir Marlon, hindi lang gali sa province no ang Pajikiers gatinguha. We have already forged a program partnership with our inang tawag na comprehensive driving education schools and diri actually sa region 6 represented by the Western Visayas Driving Institute Corporation, and then ang vehicle inspection centers of the Philippines composed of sobrang sa 90 plus na centers all over the country, gin-adapt na nila ang Project Cares as their CSR program. So kung diin may mga PMVIC centers in the country, they will adapt what we are doing in Project Cares here in Bacolod City and in Negros Occidental. So pilot ni mga programa naton. In fact, Sir Marlon, ginaliwat ko lang panawagan tani sa aton balang Negros Press Club. It was one of the program partners pag-start with some UN Decade of Action sang year 2010 to 2011. Pioneer kamo bala nga mga group of journalists na naging program partner at kag naging effective to ang aton road safety kampanya sa province of Negros Occidental.
Kabay pa atong president, si Ah. Sir Boy, kung pamati siya, no? Seriously ko yan sa panawagan. I've had several talks with him already. And I hope makaschedule kita pagpungko with the Negros Press. We recognize the press as one of our very important program partners in road safety. Sige. Kagkamugi sa Action Radio, no, ever since, no, sa Action subong gina-invite niyo ko liwat at lawig na gid ni lawig na kadamo na kamo ka instances nag-invite sa Project Cares kag don't thank us magsiling ko magpasalamat sa amon kami actually ang kapasalamat sa inyo kay kami ang tingog sang wala na diri subong tingog sang nangkalamatay tingog sa mga biktima sa dalanon nga nagahambal nga kung tani may road traffic safety and injury prevention lang nga programa ang tanan wala na may madugang sa statistics sa nagkalamatay sa dalanon. So, buligan ta ni ma'am, buligan nato na ni para malabot ang handom ta nga ma-reduce. Zero. Yes, road crash death gid no amo nang gid naton pwede mabatian sa balita para may sa aksidente. Ma'am May, thank you gid sa time nga ginhatag diri sa Action Radio Bacolod mayong gabi. Salamat gid Action Marlon. God bless you all. God bless. Action Firing Line. Ang chairman sang Project Cares. Ka-interesante ito sa mga paambit ni Ma'am May mga ka-aksyon. Hindi man lang permi sa tawo ginabasol ang aksidente sa dalanon, di ba? Pwede man sa ginatawag nga vehicle safety, enforcement, environment safety, damo sa dapat ang automanon. Kabay pa nga nakabulig to ang panugyan, pahalomdom, nga ginapaambit sa inyo sang Project Cares pagi kay Ma'am Kuwaba. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. This is My Life. Sa live stream, balikan tayo nga ito sa mga nagpadala sa mensahe. Si Eddie Laos, thank you. Star Mayo, watching dire sa may Hong Kong. Salamat kid. Mila Oligo, watching. Okay. Elvira Gilogo, Homalumina. Gino Gordivilla, watching live. Sumag, Legario Store, Samtang. Relax. Salamat kid. Veronica Santillan, Manukan, watching. Embodio Campos sa may Maaw. Star Mayo, none don't drink and drive. Even better to call a taxi cab. Hambal ni Star Mayo. Reynaldo Poderoso, monitor. Okay, monitor sila ko to. Sige. Sigurado ko ga tuban sa gahulas ka butilya. Thank you. Balik tayo kadugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpowered Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra-Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingdalamo sa mga pasunib la. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan. Ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat.
Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag Syudad Sagwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta
magkonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para Ang balita halin sa Bacolod City Hall kay nagbalik naman ang mga badyaw dari sa Bacolod. Ti ang mga tubang sang problema ni si Mayor Albi naman mo. No? Ngita naman ni isang pamaagi si Mayor Albi kung paano mapabalik ini mga badyaw ni daw pingpong mo. Napabalik na sila nagligad nga tuwing 2020 dito sa Mindanao sa Hulusulo. Tiyarin naman, bumalik naman. Di ba lang hampang nga pingpong, balik-balik lang ng bula? Aksyon Radio City Hall Report. Balontang balita mga ka-aksyon sa Bacolod City Hall with Action Dale Salazar. Action Dale, mayong gabi, please come in. Sa media ang pila ka mga litrato sa ginasiling badyaw no diri sa may siyudad sa Bacolod kasulod nga ti isa diri sa ginalantaw ining ginapabot nga Mascara Festival at 2022. Pila sa mga litrato ang nakuhaan sa area sang east nga portion sa siyudad sa Bacolod sa may Dalan Burgos kay diri man sa may Dalan Araneta Lizares nga nagapanglimos action man nga once gani nga mag-stop ang traffic lights sa mga dalanon dira man nagapatunga ang mga badyaw no nga nagbalik diri sa may siyudad sa Bacolod. Pero ang pakayag diri sa aton ni DSSD Head Pasita Tero iya pa action man i-verify kung bala mga badyaw gid man ining nagapanglimos sa karon sa mga dalanon sa siyudad sa Bacolod o kung badyaw looking so may mga information man action man nga nabata ng DSSD nga ti kontrolokon mo ang yasin nga itsura daw badyaw pero taga Bacolod gid lamang o kung hindi lang mga wala na ginatingaran kag palaboy-laboy na gid lamang diri sa may siyudad sa Bacolod. So sunod kay Ma'am Tero subong adlaw or kinasang hapon nagsapol ang Anti-Mendicancy Task Force amo ni siyang in charge sa mga street children na task force lakit man ining mga badyaw no kag mga mendicants o mga nagapanglimos diri sa siyudad sa Bacolod kay ang plano diri action mar is liwat na magapakig-angot ang DSSD sa Bangsamoro Region lakit man sa Office of the Civil Defense sa Region 6 nga mo sila ang nagbulig no sa mga tungdan nga government agencies sang last time or pila ka matinuod ng nagligad nga nag-assist para maka-travel pabalik sa Mindanao particular na sa Hulusulo ining mga badyaw action Marlon. Gingkaro din ni Ma'am Tero ati wala man gina-discriminate or ginapakamalaot ining mga badyaw action Mar pero ti according siya once gani nga mag-disturbo na ning mga badyaw diri na mag-intervene ang DSSD no kay sila ang in charge sang sini nga mga concern action Marlon kung madamdaman action Marlon last time ang mga rescue operations sang DSSD gina-house mo arap lang gintipon to sa nila ang mga badyaw ginbutang sa kapasidad dito sa area sang Vista Alegre pag once nga nakulo kompleto na tayo mga dokumento travel documents ay damo pa ni proseso ang dapat nga agyan antes nga makabalik no ini mga badyaw pabalik sa may Mindanao. Haring pahayag ni DSSD Head Pasita Tero. Amo man ang ambal nila kuno yung mga badyaw pero basi kung badyaw looking lang no so tanawon gid naton kung if they're really true nga mga badyaw no and probably ma-meet kami karon pa sa amon Anti-Mendicancy Task Force no kay para nga masikop din naman sila and makaplano kami kung anong himuon namo sa ila para nga ipabalik sila kaya balila kuno Cebu sila nag-agi no so we will coordinate naman with the Bangsamoro region no kay dito ni nagali ng mga badyaw we can coordinate again with the Office of the Civil Defense nga makuha ini sila and probably ma-return sila dito sa Hulu. Bangon niya sa upcoming Mascara ma'am or yeah, pero dapat this is an ongoing man nga activity namon no addressing sa aton mga street children, mga mendicants naton. So
itry ta nga makuha kung tuod gid man nga mga badyaw ni sila, and si kupon ta sila, and we will find ways and means kung paano ta sila, if they're not hindi man gid sila disturbo sa aton, wala man kita ga discriminate whether they are badyaw, no, kay they also deserve to be happy or to go to Bacolod, no. Pero ang budlay lang nila kung badyaw nga nagadisturbo na sila, kapangayo-ngayo na sila, so that's the time siguro we will make some interventions para hindi nila ni pagimuon. Pero kung siling mo nga ipalayo tagid sila because they are badyaw, that's discriminating man siguro, no. Pero kung badyaw sila kag naga-disturb sila disang atong pamuluyo by paagi sa pagpangayo-ngayo or then we will make some interventions regarding that. Action Marlon, nabatian na si DSSD Head Pasita Tero. Kaya ang mga concern nila, Action Marlon, sa mga motorista, basi bala mabungguan, wala man natong ginapangayo, basi may mga aksidente nga magluntad nga involve ining mga nagapanglimos nga badyaw, kaya mo man ang luyag nga malikawana sa mga motorista. Action Marlon, titinuayhan ang mangin liable, no? Ang kaso nga sila sa tunga sandala na samtang nagapanglimos. Sa iban nga baitagikan sa Bacolod City Hall, wala pa sa final nga figure ang 2023 nga proposed budget sa Bacolod City. Pero according kay Bacolod Councilor Jude de Saison, ang chairman sa Committee on Finance and Appropriation, nag-umpisa na ang ilasining preparasyon para talakayon ang pondo sa Bacolod City sa mabot nga 2023. According kay Saison, may duha kadlaw nga strategic planning naging patigayon si Bacolod Mayor Albi Benitez. Kaupod ang tanan nga mga department heads dira sa bayan sa Bacolod City Government Center. Kag isa diri sa mga gintala kay Action Marlon ang 2023 budget. Naga-claim diri si Saison nga ginkomparar from previous administration nang yasin nga claim Action Marlon ang pondo kada tuig allegedly wala na kuno ginamitingan, wala na nagapakigangon sa mga department head kag kun ano lang luwag sa City Mayor's Office mo lang na. Pero this time according siya ang kinalain department head ang ginatagan sang tion kag tsansa nga mag-propose sang kaugalingon nila nga pondo Action Marlon kag ila mahinigin depensahan sa tubangan ni Mayor Albi Benitez kag sa tubangan man mismo sa ibang pagida nga mga department head para kay Saison importante ang strategic planning para may baluan kung bala dapat gidman sang finansang pondo ano kadako ang kantidad nga ipaina para sa tagsa ka mga departamento Action Marlon. So sa masunod yung mga inadlaw sinimana, may baluan natin ang final nga proposed 2023 budget sa Bacolod LGU since magalabay pa man ini series of public hearing, mga deliberation, tubtub nga pagbakan sa sangadang panglangsod sa third and final reading. Haring tingog ni Bacolod Councilor Jude de Saison, ang chairman sa Committee on Finance and Appropriation. Ang aton ginhimo, actually this is budget preparation, no? Annual ni siya ang ginahimo. Una, sa previous administration, why na niya ginamitingan, ginano na lang niya sa ila, kag ginapatulon sa department head kung anong gusto sa mayor's office. Subong niya, this is the first time that they were given a chance to defend, to submit their budgets and to defend their budget. Sa atubang sa ilang mga kaupdanan. Actually, they were very happy nga amo na natabo and kabalo ka man si Mayor Albi as long as makita yang imo budget kaya para sa kaayuhan sa pumuluyo sa Bacolod. Go muna blang. They were very happy sa sitwasyon nga natabo sa sining strategic planning. Action Marlon, nabatian si Bacolod Councilor Jude Tadeos Saison. So far, amo na mga pinaka-latest nga update nga natipon natin gikan sa Bacolod City Government Center karon nga Lunes nga adlaw. Ang ka-action nyo, action dahil sa laga, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale, ini nga bahin dala sa aton sang pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action. Balikan tayo nga to sa mga live streamer. Nagpadala dugang mensahe. Okay, dalitas babaw. Sige, si Ma'am May Altejeros Cueva, nag-monitor sa aton. Thank you, good ma'am. Vergara Hieronimo, okay, Action na Marlon Gritlanco, Erlinda Perez, Andres Perez, Carmela Lacbanis of Purok, Taytay, Barangay Babini, Valladolid. Ma'am Jinky Dialagdoon, mayroong kami Action na Mar, kay Mr. Arthur Jeff Villasor, kay Star Mayo, Doc Matt Mayo, Safe Flyback, Gang Vanessa Mayo. Now she is in Hong Kong as tamang ARBFC members, kay sa tanan-tanan nga family ko sa Barangay Pandadong DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Araman si Renzi Senyor Halbuena. Good evening damo na sila subong ang mga badyaw kisa matabok lang gulpi nga gago na matabok gulpi. Ano mo nang delikado na. Abot lang kung napinsaraman nila niya kung ano kasakit mabungguan. No, delikado. Kaya nan iaktuhan sa gobyerno ta. Barkay Tribe, mayong gabi, salamat gid. Okay. Virgie Ace Olopenda, good evening Action Marlon from Sidney Homes, more power Action Mar. Thank you. Sige, balik pa tayo ito guys, standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingdalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan. Ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat.
Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo nahanungod sa gabi. Mga ihibal... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports, Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon.
life extension na vitamin D3 sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than... August 8, 2022 nga edisyon sang Action Firing Line. Magatakop temporaryo. Ako naman Action Marlon Hervilla. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio!